Online sa hotline. Joining us this morning is Ma'am Michelle Vicera of NGCP. Baloon ko sa iya, anong latest nga advisory nila? Subong Ma'am Michelle, may aga ma'am si Action Art dari sa Action Radio Bacolod. Maayong aga. Maayong aga man sa ato ng mga listeners dira sa Bacolod. Yes, nagligad to doon kita ka hingagaw interview kasi sila ko basi nag-travel ka na hindi ka na namon makontak. Pero ma'am, subong ano man, anong sitwasyon kay diri sa amon no, sa Bacolod, may mga manual load dropping nga ginahimo ang Suneco ambot sa iban nga electric cooperative ay ko idea kung may advisory makamo sa Noseco dito sa may Nuneco. Yes. Ano ma'am, may problema pa kita sa linya how? Okay, sige sir. Ang natabo no nga incident ng July 6, amo to siya nung blackout ang Panay, sang aaga pa ya, alas 7 sang aga, nag-blackout ang Panay, so na disconnect man ang mga tower plants dito sa Panay. After checking, no, kay check man ang CCTV, ang production line, if na may problema, tapos at the same time, nag-check man na ang mga generators nato, mga power generators nato, kung may problema man sa side nila. After checking, no, i-walk through lang na motor, no, para mas maintindihan sa ato ng mga konsumidor kung ano ang no, okay, isang July 6 ni siya, no, amo to nag-blackout, and then checking sa mga sa size and transmission lines, and then sa ang mga power generators, kag wala man problema sa amo to nga tempo. Okay. Basi sa telepono ta sa matawagan guro kay duga ka useless ka cutting off ang gadula-dula ang limog na kon sa karaya pa. Gakadula-dula siguro basi may problema. Basi kon sa linya action doors kay para mahangpan ta siya no sang lubos kay kun sa linya to nagadula-dula aw basi kun ara sa bukid pa si Ma'am Michelle. Sang July 6 nagumpisa ang problema. Now, i-check karon tagid ni para nga maklaruhan ng publiko bala Nuneco dira sa Noseco o nanong kabalo ka subong reklamo sa tao balayran sa kuryente nagtaas. Dason ang supply subong nagakuan pa nagaproblema pa iya nga may mga manual load dropping nga ginapatigayon kay siling sang Seneco diri sa aton interview. Tiyan mo ng advisory sa NGCP, dapat manual load dropping mo. Ari na sa ito ng linya, balikan ko si Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, sorry, nagsaylo kami sa piyak para mangin klaro, ma'am. Yes, sir. Oo, okay lang. Oo, sa signal. Siguro, sir, no problem. Oo. Sir, so going back to, no, okay lang akong sulod, sir? Yes, sir. Yes, sir. Yes, ma'am. Okay na gid. Klaro na gid. Go ahead. Sige, sir. So going back to, no, sa July 6, amo to, nag-blackout gani dito sa Panay. Pagkatapos, after checking, no, sa transmission lines, kasi sa mga power plants, no, sa size ng power plants, bali, po silingon, close ang breaker, kag nakakonect naman, no, amat-amat ang mga power plants. Galing kay tungod na out sila, no, ang may mga ara, man na sila nga mga procedures na hindi lang man pariyo, bala nga daga-switch kita sa suga nato, no, automatic, masiga lang dahil kag makasynchronize na sila sa grid. So, bali, may mga ara, kita nga mga technical procedures nga ginabuhat nga para makaamat-amat, bali, connect sila. Sang amo to yang aga, wala gidya kita problema, tani. Ang Negros actually wala sang problema, sang amo to nga tempo. Galing mga 1 p.m. to, same day, nag-activate ang System Integrity Protection Scheme ng NGCP. Kay ang power ginasuyop na balik itungod mga may power may kung sa ano pa may deficiency sa side sang supply dito sa side sang Panay. So ang tendency ginasuyop bali ang sang Panay ang mga supply para sa Negros ang kuryente, no, pakadto dito sa Panay. May tendency, no, nga ma-overload ang aton nga submarine cable kay naka-interconnecta through the submarine cable. So ang sitwasyon latest Cebu, Negros, and then Negros, Panay. So para ma-regulate naton kay hindi ma-overload ang aton submarine cables, amo na siya nga nang out man load diri sa Negros Occidental. Amo to nga naka-experience, no, ang ato ng mga konsumidor under Sineco, Noseco, ang tanan ng mga cooperatives, no, diri sa Negros Occidental. Okay.
So, ang mga 8 p.m. siguro to, sa July 8, amo to nga na fully restored bali ang load sang Sineco no kay ang last nga nagsulod no amo to ang Bacolod Silay 69 kV line sang Sineco. Mm. Tapos kahapon naman niya ang nag-MLD kita manual load dropping. So Mhm. silingon may ara kita nga generation deficiency kulang po silingon ang supply kay kahapon niya lain naman to yang nga planta ya ang nag-out ya kahapon niya. Okay, Kasi okay. po, amo to siya ya. So ang incident sang July 6 kag sang July 7 niya hindi to Mm. siya ya parehas. I Sila see. sila bilang nga ay base ang problema sang July 6 amo ni natabo isolated case ko to ya ang July 6 ya which is Mhm. under investigation nagto ang natabo. Pero Ah. ang kahapon niya nag-manual load dropping lang niya para i-balance naton ang supply kag ang demand kay Mm. tungod nga ang aton nga kulang ang aton nga supply. So NGCP as a system operator Okay. kinahanglan na naton i-balance ang supply kag ang demand. Nga kinahanglan naton i-balance kay Aha. agi na consider naton ang voltahe. Kay may Okay. tendency no nga makaguba man sang appliances naton kung sige lang namon nga ipaandaron no Aha. ang bilang kung hindi naton i-regulate. So subong yaway na problema ang Sineco o nga ginatag ng supply. Ang sa subong no i-check pa na naton karon sa gabi liwat kung nakabalik na to ang mga power plants kay ang sakit Ay. ang may ara kita no nga mga ang peak load so amo na siya ang aton nga mga bantayan no nga kung Mhm. diin bala nagataas ang demand Mhm. sa amo na nga adlaw. So i-check nato no kung enough man ang supply no kag kung nakabalik na to ang mga nagkalaot kay wala man si NGCP ya control over the Okay. power plants kay lain man na sila. Pero kung ready na sila ma-advise man lang na sila sa NGCP nga ma-reconnect sila or ma-synchronize sila sa grid. Sige, sige. Ma'am Michelle, salamat gid sa time ha nga ginatag karon nga aga. Good morning. Salamat sir, ka good morning. Action!